Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Ayuda para sa mga estudyante sugura na sa pagpanagtag sa Bacolod sa buwas. Baleran sa Sineco, magasaka sa mga sobra piso kada kilowatt-hour. Sa Bacolod, 23 anyos ka babae nag-aligar ginabdak ka ginhimuslan. Sa Sagay City, babae balik-balik sa ospital matapos ginpulihan kastigo. Kag sa Good Vibes, private beach house for rent sa tripping ni Romeng. Kag, bangod sa football clinic, football coach na paoperahan ang iyang nga anak sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility posible mangin isa ka bagyo. Ginabantayan karon sang pag-asa ang isa ka low pressure area nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility subong lang nga adlaw. Sa latest nga report sang pag-asa, ang LPA ang yara sa 1,335 kilometers east sang Kasiguran, Aurora. Sunod sa pag-asa, wala pa ini sang direkta nga epekto sa karon sa pungsod. Apang may posibilidad ini nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga mga inadlaw. Ang southeast monsoon amulang karon ang nagadala sang pag-ulan sa pungsod lakip na diri sa Negros. European Union Ambassador to the Philippines ang nagbisita sa Negros Occidental sa pinakauna nga tion. Igatalakay kaupod sa mga opisyal sa probinsya amo ang circular economy. Sunod siya kay Luke Veron nga nagbisita kay Governor Eugenio Jose Lacson kay inasang aga lakip sa iya talakayon sa mga lokal nga opisyalis ang tinutuyo nga circular economy sa palaaboton. Ini nagatumod sa production consumption cycles ang isa ka bagay nga nagakasayuran nagalakip sang tion nga hindi na usable o kon magamit ini. Para sa pungsod Pilipinas, sunod sa Veron, labing tutukan ang issue sa mga plastic. Nagapati man sa Veron, sang dako nga potensyal baangin sa trade and partnership sa Pilipinas kag sa mga pungsod sa idalom sang European Union. Pero ang ini nga bagay, yara na sa tag sa kanatungdan nga pungsod sa idalom sang EU. Yari sa Veron sa probinsya para magtambong sa theater show bilang kabahin sang theater festival sa The circular economy is basically one in the production cycle and in the consumption cycle. And post-consumption cycle, you have an integrating. So in other words, when you conceptualize a product, you think about the whole life of the product, including until the time when the product will be no longer usable, and what kind of recycling that can be made of the particular product. But you're already thinking that when you're producing them. So there will be some sort of training for that, or you're just discussing it? There is a specific focus in the Philippines in the next few years of our cooperation on the plastics. Sa number 8, nasubmit na sa Provincial Legal Office kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang ilang recommendation angot sa preliminary investigation nga ilagin patuman sa 5 ka makatapos ang Office of the Provincial Agriculturist may angot sa ginaalegar ilang misuse sang government vehicle. Suno kay Attorney Alberto Nelias Jr. karon nga yara na kay Governor Lacson ang ilang recommendation ini ang iga-deliberate. Depende sa gobernador bilang disciplining authority, mahimo nga iga-dismiss ang reklamo batok sa ila o kung maga-proceed sa pag-file sang administrative charges kag kung kinahanglanon ang pagpatuman sang preventive suspension. Ginapapanaugan sang show cause order ang 5 nga nagalakip sang isa ka division head bangod sang ginaalegar ila nga misuse ang government vehicle. Sila ang gindulong paagi sa Capital Caba Service para sa pagsinapol sa Victoria City pero naglapaw na 5 sang hapon, wala pa sila makabalik sa driver kag salakyan nga nagahulat sa ila. Base sa show cause order sila ang yara sa isa ka kalan-an kag naabdan nga nagainom-inom pasado 8 sang gabi. Sabat naman sa division head ang mga hindi nila maindian ang hospitality nga ginpakita sa ila.
Manato kung may kinahanglan nga mag-admin hearing gid in formal charge or kung may kinahanglan man gid nga mag-preventive suspension. For all 5 of them. For all 5 kung may ara. Pero depende pa na no i-deliberate pa na namon ako si Governor Lacson. Pero ang ultimate decision si Governor Lacson gid kay siya ang disciplining authority. So, posible may changes in kaso? Yes sir, kay kami sir recommendatory lang kami sir no, base sa findings namon. So pwede ginaya maisla niya kay at the end of the day ang decision ara sa disciplining authority. Sa number 7, isa ka babae ug isa ka ahente ang pinakaulihing ng mga biktima sang robbery hold-up sa Banwa sa Murcia kag Kawayan. Nagapanukot lang sa isa ka tiyanggi sa barangay Ilihan sa Kawayan kahapon ang isa ka ahente sa tobacco company sang siya ginpalapitan sang isa ka lalaki kag gintayaan sang armas kag nagdeklarar sang hold up. Ginkuha sa biktima ang iyang tablet, cellphone kag 10,000 pesos nga cash nga iyang nakolekta. Ang isa naman kaupod sa suspect ay nag-arekta sa delivery van kag dito ginkuha naman ang bag nga may unod nga charger. Nakilalaan man sa kapulisan ang mga suspect paagi man sa mga ginpakita nga litrato sa mga biktima sa mga suspect man sa mga robbery incident sa Banwa. Inyang ikatatlo nga kaso sa robbery hold-up sa mga panel van sa Banwa humalin sang Hunyo. Samtang isa naman ka 48 anyos ka babae ang ginhold up sa barangay Pandanon Silos, Banwa sa Murcia sang Miyerkules. Sunod sa PNP, ang biktima nagapanglakaton lang sa dalan sang sangin palapitan sa armado nga suspect kag nagdeklarar sang hold up. 9,000 pesos ka kwarta sa biktima ang nakuha. Apang matapos makilala sa biktima, tigayon man nga naaresto sa kapulisan ng suspect kang detained siya sa karon sa Murcia PNP. Sa number 6, babae pilason matapos ginpulihan sa Sagay City. Liwat naman nga na-admit sa ospital ang isa ka babae bangod sa mga pilas nga iya naangkon matapos ini ginpulihan sa Barangay Poblasyon 2 sa Sagay. Ang biktima isa ka 22 anyos nga dalaga. Makita sa video nga kuha sang abyan sang biktima ang pagpuli sa mga pamilya. Sandig sa report, ginpulihan sang magpamilya ang biktima bangod lang sang suyaay sa mga bata sa volleyball game. Ginsiling man sang nagpost sang video nga si Princess Ana Safiran nga nagbuya na sa mga masakit nga tinaga ang pamilya sa biktima kag ila pagid ini ginpulihan kastigo. Suno kay Major Roberto Injape ang hepe sa Sagay PNP, ginaalagar naman sang pamilya nga jutaya na lang mabungguan sang motor sang biktima ang ila anak gani sila ang nagbinaisay tubtub nga ila ginpulihan ang biktima. Sang tigay nga makuha ang biktima sa kamot sa mga nangastigo, hindi na ini makatindog kag ginatuwangan na lang. Hungod nga wala ginhingadan ang biktima bangod base sa lahi, ang mga kababainhan nga biktima sang pagpanakit kag pagpangastigo ang ginaproteksyonan kag wala ginahingadlan. Padayon sa karon pa ang investigasyon sang kapulisan kag natalana man nga mag-atubangay sa barangay ang ginreklamo nga pamilya kag ang pamilya sang biktima. Sa number 5, 23 anyos ka sales agent ang nag-aligar nga ginabdak kag bulos-bulusan nga ginimuslan sang tatlo ka mga suspect. May report si Nico Delfin. Ginbalikan kay inas ang katapos ang Police Station 3 ang dalan sa Barangay Bata kundi ginalagar, ginabdak ang isa ka 23 anyos nga sales agent sang tatlo ka mga persona Huwebes sang hapon. Sa pagpang-usisa sang kapulisan, ginsiling sang dalaga nga biktima nga nagsakay siya sa jeep halin sa east nga bahin sang Bacolod. Sang magdulog ang jeep sa bata para magpanaog ang isa ka pasahero nga babayi, golpe lang nga ginpuwersa siya nga ginkuha sa jeep sang tatlo ka mga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo. Ang isa sa mga lalaki, itong duwa ka motor mo, sa isa ka motor may back ride, sa isa ka motor, isa lang. Nanaog kuno to ang back ride, ginbutong ang buhok niya, ginakwat siya, ginbutang sa motor, kaginpiringan. Madaso niya gindalang biktima sa isa ka balay sa subdivision. Ginsakit kag ginbulos-bulusan niya ginimuslan sa mga sospek suno sa PNP. Sa nakatulog ng mga sospek, nakatigayon nga nakapalag yung biktima, mga pasadulas 2 ang Biyernes ang kaagahon. Sa sambayo, nakuha pa niya nga bag, nga wala unod, pero ang cellphone niya wala nakuha, kaya ang bal niya ng pitalan sang paa sa isa sa mga lalaki. Nagwa siya sa bintana nga buka,
Kag doon nalipungan siya. Wala siya kabalo kung diin siya, may naglabay nga babae nga nakasakay sa puti nga salakyan. Hingkugo siya sa babae nga sakay sa salakyan. Nagpanglakaton siya hasta nakalabot sa downtown area, tub-tub nga may isa ka salakyan nga among nagdulog kang nagdulong sa iya papauli sa syudad sang Silay. Nagpadala pa sang mensahe mga suspect sa ginikanan sang biktima kag nagpangayo sang 10,000 pesos para sa kahilwayan sang biktima. Suno kay Vargas, ipaidalom nila sa medical examination ng biktima agud mapatod ang kaso sang paghimulos bisan pa may mga pahayag ini nga wala nagasanto sa ila investigasyon. Gina-process ang women's ta nga nang dalon siya sa City Health para mag-undergo sang medical legal to test kung na-rape din man siya. Kagi pa undergo tapos siya sa toxicology. Kahit sa aligasyon niya, may ginpainom sa iya mga chemical. Sa records ng Police Station 3, ikaduwa na ini ka beses nga may nag-report sang kaso sang abduction. Isa ka 16 anyos ang nagreklamo sang tinilikdan nga mga simana pero natukiban sang kapulisan nga naghimo-himo lang siya sang istorya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 4, sa Lunes na magabukas ang klase, pahanumdum sang DepEd sa wala pa makapa-enroll nga pwede pabuwas bisan pa sa Lunes. Patag ni DepEd Negros Occidental PIO Ian Arnold Arnaiz, padayon pang enrollment kagang official deadline sa Lunes. Pero sa gihapon, kung may magpa-enroll, lagpas sa Lunes sila sa gihapon ang iga-accommodate. Ginapatuman man sa karon ang no uniform policy, pero pahanumdum sa DepEd, mas maayo kung plain ang bayo kag nakapantalon. Kung may print kung tani minimal, pwede magpalda sa babayi pero ang kalabaon dapat nagakaigo. No collection policy ang ginapatuman man. May mga fees nga ginatugutan kasubong sang para sa boy kung girl scout pero wala naman ini sang pilitay. Yara na sa tag sa kaeskwelahan kung sila ang magapatuman sang distance learning, in-person o kung blended classes samtang yara pa sa transition period. Sa in-person classes, ipatuman ang paggamit ng face mask, kasubong man, physical distancing. Ang problema sa kakulang sang classroom sa kinaandan suno kay Arnaiz ang ginamidjusan. Sa August 16 nga datos ang DepEd Negros Occidental, may masobra sa 271,000 ka mga estudyante ang nakapa-enroll. We have to make the most of what we have. Kaya para makapatigayon sa opening of classes. So, ang iba ng mga estilahan na may kulang sa classroom, nag-advise man ng ila pamaagi kung paano nila makumudar ang mga bata na kung paano makapakadtos na sa estilahan. So, amo na nga, some of them will still opt for blended learning para may time na patagan tayo mga bata kada isa nga makakadtos sa school. Tapos, kung ilan na time for remote learning, ang iba naman makakadtos sa estilahan. Kung baga, nag-strategize mo na natin ng mga schools. Sa number 3, 3 ka mga infrastructure projects katungtub karon wala pa natapos kag wala pa ginagamit ang ginapungsisa sa karon sang konseho sang Bacolod. Ang dialysis center sa sulod sa City Health Office compound nga ginpunduhan sa 20 milyones pesos ang isa lang sa 3 ka mga proyekto katubtub karon wala pa natapos. Sunod sa kay Councilor Claudio Pontevilla, ang construction sa dialysis center ang nasugdan sa idalom sa administrasyon sang iaamay nga si Anay Mayor Monico Pontevilla pero gipauntat ini sa Leonardia administration. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, mayara man sang duha pa gid ka mga infrastructure projects nga gingastuhan man sa syudad nga tubtub karon nagapabilin nga white elephant o kun wala pa nagamit kag napuslan sa pumuluyo, ini amo ang youth home sa Vista Alegre kag rehab center sa Alihis. Riyag ni Saison nga ini tanan ang mausisa sang City Engineers Office kag natungdan nga mga ahensya agud mapatod ang mga tikang para matigayon nga mapadayon ang construction sa mga napauntat nga mga proyekto. Nga di dapat humanon tani and padlaganon sa iyang purpose. Kaya ang purpose siya mayo man. Galing kiti why lang mahuman ang building amo na dako nga pamangkot nga why mahuman, so we have to check on that, especially sa COA, sa city engineers, no. So kung ako yung patapos ko yun, kung akong pabayaan para mag-operate. Of course we have to consider kung ano man niya ang priority ni Mayor. Sa number 2,
Masako ang brownout kag may pagsaka pa sa balayran sa bilisang kuryente. Gani may pila ka mga konsumidor nga nagareklamo. May report si Nico Delfin. Wala na naga-aircon kag nagagamit naman lang sang rechargeable nga hair shaver sa salon, si JR Avaricio agud bisan paano makakinot siya sa balayran sa kuryente. Sang nagligad lang, masobra 4,500 pesos ang bulanan nga balayran niya sa kuryente. Golpe ini nagsaka sa masobra 6,000 pesos sang nagligad nga bulan. Sa Libertad, kung may ara, Mga ano ga kaguba? mga aircon, suga ka, maglaw. Tapos sa suga ko, inibigay sa lalim na suga ko yun. Kakapundir, good. Istorya ni JR perwisyo sa ila ang sunod-sunod nga brownout. Ilabi na nga nagakaapektuhan ang pila sa ilang mga electrical appliances. Nagalibog paganing iya ulo karon nga may duga nga piso kag 20 sentimos per kilowatt-hour nga ipatuman ang Central Negros Electric Cooperative o Seneco sa sining nga Agosto. Kasi gali kaya miyara ko kung may samay lang ang ginagamit, tablaw kay samay lang na charge blow. Isa matapos man kung ang problema lang wala na charge siguro ng mano. Good like para man sa amin. Sa committee hearing nga ginpatawag ni Councilor Claudio Puentevella sang Committee on Energy sang Konseho sang Bacolod, ginpatag sang tagdumalahan sang Seneco nga ang saka sa balayran sa kuryente ang tugas sang saka sa generation, transmission kag systems loss charges. Sa piyak sini, ginsugda naman sang Seneco ang pagbuhin sang 15 sentimos kada kilowatt-hour nga konsumo sang mga konsumidor bilang refund sa over kag under recovery sini sandig sa mando sang Energy Regulatory Commission. Ginpahayag naman ni Puentevella nga ginakinahanglan may klaro nga patag ang Seneco sa pagbalik sang refund karon nga nagasaka ang bilis ang kuryente sa piyak naman sa nagluntad nga pag-brownout. Ang pumuluyo, subong nagasuprer, I think left and right nagalabot man sa aton ang mga reports ng mga kakalaguba ang mga appliances and we're doing our best also to help i-monitor ito kung anong sitwasyon sa Central Negros Electric Cooperative. Sa madason nga simana, sunod man nga ipatawag sang konseho ang mga board of directors sang Seneco para man magpatag angot sa mga natukod nga kontrata sa mga power suppliers. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa namin uno sa mga balita, subong adlaw. DSWD magasugod sa pagpanagtag sang ayuda para sa mga estudyante sa buwas nga adlaw kung ang ginatawag nila nga assistance to individuals in crisis situation. Yaring report. Sugura na sa Bacolod City, buwas aga ang pagbaton sa walk-in applicants kang paghatag sang insigida nga ayuda para sa assistance to individuals in crisis situations o kun AICS. Ini ang ayuda para sa mga estudyante nga in crisis para magamit sa pagbakal sa school supplies, projects, allowance kag iban pang balayran. Sandig sa guidelines ng Department of Social Welfare and Development, ang mga working student, anak sang solo parent, anak sang OFW, may ginikanan nga may HIV, ilo o kung wala na sang ginikanan, wala trabaho ang ginikanan, biktima sa pag-abuso, kag biktima sang kalamidad ang pwede makabaton sang ayuda. 1,000 ka pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa high school, 3,000 pesos para sa senior high school, kag 4,000 pesos para sa college. Para sa Bacolod, suguran inibuwas aga sa 4th floor sang Ayala Malls Capitol Central sa likod lang sang Kapitolyo. First sir, matag lang kami sa number, oo. Sa dalam sa dito sa chapel nga wing, north wing. Ma-open ka ng mall is 9. Oo. Pero 8 duro ara ang taga-DSWD. Kani kaya astangan mag-9 mo PM. Sunod sa Provincial Social Welfare and Development Officer sa Negros Occidental nga si Merly Garcia, bisan benepisyaryo sang 4-piece ang pwede maka-avail sini. ID sang estudyante ang requirement pero kung wala pa sang ID, pwede makapangayo sang certification gikan sa eskwelahan nga makapamatuod nga naka-enroll ang estudyante. There are those students like for example bag-o karon wala ID. Now, no need na, okay na. I-consider. But as long as my certification. Ay, okay. Certification na from? Sa school. Na-enroll sila. Pwede man maka-email sang requirement sa ginhatag ng email address ng DSWD. Para sa elementary kag high school, dapat upod ang ginikanan o kun guardian. Kagyari naman ang pabalo na munya pang pag-good vibes sa inyong sinigang weekend. Gusto mo magpa-beach pero hindi ka gusto magahod kag nagaginutok nga lugar. Gusto mo sang matinlo kag disente nga tululugan para mag-relax. Gusto mo
Mga pilalang katikang, ara ka na sa baybay kag white sand. May natultulan kami nga lugar para sa inyo. Wala labot sa matahom nga private beach house nga marentahan, pwede ka mag-island hopping. Pwede ka magkato sa kuweba sa isla. Kag, maglangoy kaupod sa mga isda. Inabwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Baganihan naman, isa ka teacher nga nag-coach man sa football ang naghatag sang free football clinic para sa mga kabataan para ma-encourage sila nga maghampang sa football. Wala siya maglaom nga ini ang sabat sa iya ginapangamuyo. Pinaagi sa football clinic, napaoperahan niya ang iyang bata nga may congenital heart disease. Ang istorya niya sa Sunday sa Baganihan at 10 a.m. Barb, gaulan man ako nagainit ka namin magpa-beach. Katahuming, no? Oo, Barb. Wala to, kung yung mga pabida, o pag yung mga... Ang dolphin swim. Kaya siyempre, Barb, sa baganyan, kanami isang story, na banda kong gahatag ka, may ginabalik ka sa imo, pila pa kapilo. What goes around comes around. Yes. Kagami itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.